sa Diyos sa kaitaasan, kag sa duta paghidain sa mga tao nga iyan. Mangamuyo kita. O Diyos, imo ginhimo ang iloy sang imo anak nga bangin amon iloy. Itugot nga paagi sa pagpenitensya, kag pagpangamuyo, kag sa kakugi para sa kaluwasan sang kalibutan. Amon mapatigayon ang pagpalapnag sang ginharian ni Kristo. Ginapangayo namon inisa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Balasahon gikan sa libro sang Henesis. Sa tapos ang pagkaon ni Adan, sang bunga sang kahoy, ang Ginoong Diyos nagtawag sa iya, "Diin ka." Ang lalaki nagsabat, "Nabatian ko ikaw sa katamnan. Nahadlok ako, kag nagpanago ako sa imo, kay hubo ako." Ang Diyos nagpamangkot, "Sino nagsiling sa imo nga hubo ka? Nagkaon ka bala sang bunga sang kahoy nga ginsiling ko sa imo nga hindi mo pagkaunon?" Ang lalaki nagsabat, "Ang babayi nga ginhimo mo para sa akon, naghatag sa akon sang bunga sang kahoy, kag nagkaon ako." Ginpamangkot sang Ginoong Diyos ang babayi, "Nga ginhimo mo ini?" Nagsabat siya, "Ang manog naganyat kag nagdaya sa akon, kag nagkaon ako." Karon ang Ginoong Diyos nagsiling sa manog, "Tungod sang imo ginhimo, mangin malaot ikaw labi sa tanan nga mga kahayupan, kag labi sa tagsa kasapat sa latagon. Kag amo ini ang pagkapakamalaot ang imo pagabatunon. Sumugod karon magasaog ka sang imo tiyan, kag higko ang imo pagakaunon sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. Butangan ko sing pagdumtanay sa tunga ninyo, ikaw kag ang babayi, sa tunga sang imo kaliwat kag sang iya kaliwat. Ini siya magadugmok sang imo ulo, kag magabuntog ka sang iya buol." Ang lalaki ginhingalanan sang iya asawa kay iba, kay ini siya ang iloy sang bugos nga katawhan. Ang pulong sang Dios. Kalantahon sa pagsabat. Ang gamhanan nga Dios naghimo sa akon sang dalagko nga mga butang, ang iya ngalan balaan. Si Maria nagsiling, "Ang akon tagipuso nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas." Kay gintamod niya ako, ang iya kubos nga alagad. Sugod karon ang tanan nga mga tawo magatawag sa akon nga bulahan, tungod sang dalagko nga mga butang nga nahimo sa akon sang gamhanan nga Dios, ang iya ngalan balaan. Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya, sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Nagpakita siya sang iya gahom, gingguba niya ang mga plano sang mga bugalon.
Ginpuka niya ang mga bugalon, kaginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya sing maayo nga mga butang ang mga ginagutom. Ginpalakat niya ang mga wala sing dala, ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iyasaad sa aton mga katigulangan. Ginbuligan niya si Israel nga iya alagad. Kag wala siya magkalipat sa pagkaluoy kay Abraham, kag sa tanan niya nga mga kaliwat sa walay katubtuban. Balasahon gikan sa libro sang mga binuhatan sang mga apostoles. Sa tapos makakayab si Jesus sa langit, nagbalik ang mga apostoles sa Jerusalem, halin sa bukid sang mga olibo, nga may kalayuon nga mga 1 kilometro halin sa syudad. Sang pag-abot nila sa Jerusalem, nagsaka sila sa kwarto nga ila ginadayunan. Sila amo sanday Pedro, Juan, Santiago kag Andres, Felipe kag Tomas, Bartolome kag Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon nga patriota, kag Judas nga anak ni Santiago. Ini sila nagatipon pirmi sa pagpangamuyo, kaupod sang mga babayi, kag ni Maria nga iloy ni Jesus, kag sang iya mga utod nga lalaki. Ang pulong sang Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang pulong mo, O Ginoo, amon niwag sa dala. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginoo, amon iwag sa dala. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Sa tapos sadto si Maria naghimos kag nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabukluran sa Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias kag iya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pag-abi-abi ni Maria, nakibo ang bata sa iya tiyan. Napun-an si Elizabeth sang Espiritu Santo kag sa mabaskog nga tingog naghambal, bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, bulahan ang bata nga imo ginadala. Nga matabo ining daku nga butang sa akon, nga ang iloy sang akon Ginoo magduaw sa akon. Kaysang pagkabati ko gid sang imo pag-abi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo. Si Maria nagsiling, ang akon tagipusoon nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu
tungod sa Dios nga akon manluluwas. Kay gantamod niya ako, ang iya kubos nga alagad. Sugod karon, ang tanan nga mga tawo magatawag sa akon nga bulahan. Tungod sang dalagko nga mga butang nga nahimo sa akon sang gamahanan nga Dios. Ang iyang ngalan balaan. Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Nagpakita siya sang iya gahom. Ginguba niya ang mga plano sa mga bugalon. Ginpukan niya ang gamahanan nga mga hari sa ila trono. Kaginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya sang maayo nga mga butang ang mga ginagutom. Ginpalakat niya nga wala sing dala ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iasaad sa aton mga katigulangan. Ginbuligan niya si Israel nga iya alagad, kag wala siya magkalipat sa pagkaluoy sa kay Abraham kag sa tanan niya nga mga kaliwatan sa walay katubtuban. Si Maria nagtener kanday Elizabeth sa sulod sang 3 ka bulan kag ugaling nagpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Magpabilin sa pagtindog para sa bendisyon. Very Reverend Father Raymond Bacusa, ang aton nga Vicar Foreign, diri sa Vicariato ni San Martin. Reverend Father Romel Bobby Estrellian, ang aton nga Kura Paroko, diri sa Parokya Sang Nuestra Señora de Fatima, sa mga kauturan ko nga mga kaparian, ngayari diri nga nagaupod sa Santos nga Misa, sa aton nga PPC President, kag mga katapos ang konseho, pastoral, kag sa mga lideres naton sa mga BECs, dira sana narisari nga SONA, sa aton nga Vice Mayor sang Banwa, nga yari diri, kag sa mga municipal kag barangay officials, sa inyo tanan nga mga kauturan kay Kristo, maayong aga. Ang bag-ong apostolic exhortation ni Pope Leo XIV, ginatig-uluhan Dilexi Te. Ang buot silingon, I have loved you, ginhigugma ko ikaw. Ini nga dinalan, ginkuha sa libro sang Bugna 3:9. Si Papa Leo XIV, nagatudlo sa ato na hanungod sang gugma para sa mga imol. Dilexi Te, I have loved you, ginhigugma ko ikaw. Sa libro sang Bugna, ang Ginoo nagapakighambal sini sa mga tinaga sa isa ka Kristohanon nga katilingban nga wala sing influensya, nga wala sing manggad, kag ginatratar nga may kapintas kag pagtamay.
Nagsiling pagid ang Ginoo sa libro sang Bugna 3:8 tubtub 9. Jutay lang ang gahom sang imol. Nahanungod sa tong grupo nga iya ni Satanas, yadtong mga butigon pagapaludhon ko sa imo tiilan. Amoy ni ang dinalan sang libro sang Bugna nga ginaangot ni Papa Leon XIV sa mga tinaga ni Maria Santissima sa iya nga ambahanon sa Magnificat. Nag-ambahanon si Maria nga nagsiling, ginpukan niya ang mga gamhanan nga mga hari gikan sa ilang mga trono, kaginbayaw niya ang mga kubos. Mga kauturan kay Kristo, si Maria isa ka kubos nga alagad sang Dios. Si Maria kaangay sang yadtong kubos nga ginamit lang sa libro sang Bugna. Waay gid sang gahom. Imol kag gani isa ka kubos apang ginhatagan sa mahal nga Dios ang dako nga grasya nga siya mangin iloy sang manunubos. Ang tatlo ka bata dito sa Fatima, si Francisco, Jacinta kag Lucia, mga kubos man nga mga alagad sang Ginoo. Gingamit sang Ginoo ining mga kubos nga alagad sa pagpukan sa mga gamhanan. Paano? Mga kauturan kay Kristo, wala gid man nagpukan si Maria Santissima sa mga hari physically. Wala siya nakapakigbato sa mga hari physically. Apang paagi sa iya ambahanon sa Magnificat, ginbantala ni Maria nga ang Dios paagi kay Kristo magadala sang pagbaliskad. Mga baliskad, kay baliskaron sang Dios ang kalibutan nga may inhustisya paagi sa pagbayaw sang mga kubos. Diri ginapahayag nga ang Dios nagahigugma sa mga imol. Dilexi te, I have loved you. Ginhigugma ko ikaw. Mga kauturan, ang tatlo ka mga bata sa Fatima, si Francisco, Jacinta kag Lucia, ginhigugma sang Ginoo. Mga kubos sila nga alagad sang Ginoo. Nangin instrumento sila sang mahal nga Dios paagi kay Maria sa pagpukan sa mga gamhanan nga mga civil authorities kag iban nga mga church officials. Ginpakamalaot sila, gindudahan ang ila nga vision o kon apparition sa mahal nga Birhen. Gininterogar sila, ginpriso pagani sila, ginpahog sila nga pintasan, ginpwersa sila nga baliskaron ang ila nga mga istorya. Nahadlok sila makaluluoy apang ini nga mga kabataan nagpabilin nga naging matutom nga mga alagad sang Dios kag nagpaubos kaangay ni Maria Santissima.
Kag nag-abot kid man ang adlaw, kagin pamatud-an ang Fatima Apparition. Sang October 13, 1917, natabo ang ginatawag nga Miracle of the Sun, milagro sang adlaw. Ginsilingan ni Maria ang mga bata nga ang iya katapusan nga pagpakita sa ila sa October 13, 1917. Kag sa sina nga adlaw, magapakita siya sang dako nga milagro. Gani bangod sini nga promesa, nagtipon ang mga tao. Mga 30,000 tubtob, isa ka gatos, 1,000 nga mga tao. Sa yadto nga adlaw, nagpusdak ang mamaskog kaayo nga ulan. Basa ang mga tao, kag ila mga bayo. Dayon gulpila nga naguntat ang ulan, kag nagpihak ang mga panganod. Nagtunga ang adlaw, daw malubog ang itsura sang adlaw. Nagalibot-libot ini, kag nagabuga sang nanari-sari nga kulor. Suno sa mga testigo, nagsaot ang adlaw, nagsigsag, kag nagapakita nga daw nagapalapit sa kalibutan, nga daw madayb pakadto sa kalibutan. Bangod sini, nagpanik ang mga tao. Ginbalita nga ang mga bayo sa mga tao nagmala, kag amuman ang duta. Nasaksihan ini sa mga government officials, sa mga church officials, mga journalists, mga tao nga wala nagapati sa Diyos. Samtang nagakahanabo ini nga milagro, ang 3 kabata nakakita sang isa ka palananawon, a vision of Saint Joseph holding the child Jesus. Kag si Maria, nakita Manila nga nagapangasubo, apang nagbendisyon sa kalibutan. Pagkatapos sadto nga hitabo sang 1917, mga 2 ka tuig pagkatapos sang 1919, may isa ka obispo, si Bishop Jose Alves Correa da Silva. Nagtukod siya sang official canonical investigation sa Fatima Apparitions. Sang October 13, 1930, gindeklarar officially nga ang mga apparition sa Fatima takos nga patihan. Ini amo ang opisyal nga permission para sa mga Katoliko nga ivenerar si Maria Santissima bilang Nuestra Señora de Fatima. Si Papa Francisco nagdeklarar sang 2 ka bata, si Francisco kag si Jacinta, sang 2017 nga maging santos. Si Lucia hindi pa santa. Gindeklarar siya ni Pope Francis nga venerable sang Hunyo 2023. Mga utod, ginpukan sang Dios ang mga bugalon kagamhanan nga mga tawo didto sa Fatima, paagi sa pagpaubos ni Maria kag sang 3 ka mga kabataan. Subong nga panahon,
diri sa aton pungsod. Madamo na nga mga ngalan sa mga gamhanan, mga bugalon, mga butigon, mga mahakog ang nagtulunga. Angot ini sa ila nga pagdinaya sa mga flood control projects, sa mga ghost projects, sa mga ghost beneficiaries, mga dinaya sa farm to market roads, nga sa diin binilyon ang ila nga ginbulsa. Bangod sini ato na hibaluan nga madamo na nga mga Pilipino ang naakig. Ang mga Pilipino nga nagapangita sang hustisya. Kay sa pamatyagan sa mga Pilipino, ginkawatan sila sining mga kurakot nga mga opisyales kag mga contractors. May hustisya pa bala nga magaabot? Ayhan, mayara pa. Ayhan, wala na. Nagakinagamo na subong ang mga senador, mga congressmen, kag mga tawo nga nagamarcha sa aton nga kalye. May yara pa bala nga human justice sa aton pungsod? Posible may yara pa, posible wala na. Apang may ginatawag kita nga divine justice, ang hustisya sang Dios. Kung aton usisaon, basta tawhanon nga buhat, posible nga may ginauna gid o kung may gina-prioritize gid sa aton nga sosyedad. Kung aton ginauna ang ganansya kag material nga mga pagkabutang, ang dignidad sang tawo sarang matapakan. Ang matuod nga hustisya amo kuntani ang nagagiya sa aton tawhanon nga kabubuton, agod nga mahatagan ang iban kung ano gid ang para sa ila. Ano bala ini ang divine justice? Ang hustisya sang Dios nagahalo ini sa iya gugma kag sa iya kaluoy. Ang paghatag sa iban kung ano gid man ang para sa ila, isa ka minimum nga kasukatan sang gugma. Ang gugma nagalampas pa sa hustisya. Ining gugma hilway nga nagahatag kung ano gid ang para sa tawo kag ang para sa iban. Mga utod, magaabot gid ang hustisya sang Dios. Accountability, amo ini ang iya nga igaduso sa aton. Sa Salmo 72, mabasahan naton, ang hustisya magaluntad sa iya kapanahunan, kag ang kapupunan sang paghidait magaabot. Ining pagluntad sang hustisya kag paghidait sang Dios, matabo ini lamang sa tawhanon nga kabudlay kag paagi man sa paghidait nga amo ang regalo sang Dios para sa aton. Kag gani magpanglakaton kita bilang mga binunyagan, suno sa hustisya sang Dios, suno sa matuod nga tawhanon nga hustisya. Ining kabudlay sang tawo, ining regalo sa mahal nga Dios para magluntad ang Dios nun nga hustisya. Nagakinahanglan sang isa katagipusoon nga nagapamati. Ginasiling sa daan nga testamento
nga si Haring Solomon nagpangamuyo kag nagpangayo sa Dios nga hatagan siya sang tagipusoon nga nagapamati, a listening heart, agud iya mabinagbinag kung ano ang maayo ukon malaot. Para kay Haring Solomon, ang matuod nga hari, nagadumala nga may tagipusoon nga nagapamati sa Dios, kag nagaalagad nga matarong sa katawhan. Amutani ini ang aton nga mga lideres, ilabi na gid mga opisyalis naton dira sa Senado kag sa Kongreso. Ang pagtuo hindi masiparar sa aton tawhanon nga pagpangabuhi. Hindi ini masiparar sa mga katawhan. Ilabi na gid ang mga kubos. Ang mga kubos amo ini ang ginatamod sang Dios, kag ginahatagan niya sing pabor, agod or bangod kay sila mapainubuson. Si Maria nagambahanon, ang akon tagipusoon nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Kay gintamod niya ako, ang iya kubos nga alagad. Mga kauturan, gintamod man sang Dios ang mga kubos nga mga alagad didto sa Fatima nga mga kabataan nga amo Sanday Francisco, Jacinta kag Lucia. Ginatamod man bala sang Dios ang mga malaot nga mga tawo? Ang libro sang Hulubaton 16:4 nagasiling, ang tanan nga ginhimo sang Ginoo may ginapadulungan, kag ang malaot nga mga tawo nagapadulong sa kalaglagan. Mga utod, ang Dios magaabot gid ang tiempo nga kunang mga malaot hindi maghinulsol, kag hindi pag-iuli ang ila nga mga kinawatan. Pagapamatbatan sila, suno sa ila binuhatan. Kag pagakundinahon tubtub sa katubtuban. Kag ang mga malaot magaabusar sa mga pinili sang Dios, magaabusar sa iya katawhan nga iya nga ginahigugma. Ang Dios among magpakigsumpong sa iya nga mga katawhan, batok sa mga malaot nga mga tawo. Ang ginamaltratar nga mga katawhan sang Dios, siling sang Ginoo, akon pagaapinan. Vengeance is mine. Ang pagtimalos akon. Gani nga ang Dios magapakigsumpong sa ngalan sang iya katawhan. Kag siya nagsiling sa mga malaot, I will repay them. Mga utod, ang tanan may katapusan. Ang tiempo sang pag-ani magaabot, kag ang mga malain nga mga binhi pagapamatbatan suno sa ila nga ginsabog. Ang mga maayo kag matutom nga mga tawo pagahusgahan man suno sa mga binhi nga ila nga ginsabog. Kagani magpanglakaton kita bilang mga binunyagan, gintugyan sa aton ang simbahan, gintugyan sa aton ini nga kalibutan, ang aton nga palibot. Aton ini nga tatapon, nga may hustisya.
Magpanglakaton kita suno sa hustisya sang Dios. Magsabog kita sang maayo nga binhi, kay sa ulihi magaani man kita sing maayo nga patubas. Bendisyonan kita sa mahal nga Ginoo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko pinhon, hindi magkalipat sa pagtawag sa aton mahal nga Iloy, kag sa tanan nga tion, magpalapit sa iya, pagpangayo sang bulig, kag pagamlig, mga muyo kita. Kabay nga ang tanan nga nagaatubang sang pagtilaw, pagantos kag mga kabudlayan, makabatyag sang Iloynon nga paghigugma ni Maria, mga muyo kita. Kabay nga ang aton Kristohanon nga katilingban, manginsintro sang kalipay kag pagbinuligay, kag magadampig sang kabuhi halin sa tiyan sang Iloy, tubtob sa kamatayon, mga muyo kita. Kabay nga tanan kita makakita kay Maria bilang modelo sang pagpasalamat, pagpangamuyo, pagserbisyo, kag pagtuman sang kabubuton sang Dios, mga muyo kita. Uwamay, samtang nagakalipay kami sa pagpanglakaton upod kay Maria bilang isa ka katilingban, sa iya pagkawalay dagta. Kami man nagapalapit sa imo kag tananamon nga mga sala. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo.
puson sang imong gugma mapinadayonon. Magambag kami sa imo nga may malikon nga pagtuo nga ining halad namon sa imo pagabatunon mo o Ginoo. Dalo namon initanan sa imo bunga sa ngamon sakripisyo sa tagsa kaadlaw amon pagatipikan ang imong grasya mapinadayonon. Magambag kami sa imo nga may malikon nga pagtuo nga ining halad namon sa imo pagabatunon mo o Ginoo. Dalo namon initanan sa imo bunga sa ngamon sakripisyo sa tagsa kaadlaw amon pagatipikan ang imong grasya mapinadayonon. Magambag kami sa imo nga may malikon nga pagtuo nga ining halad namon sa imo pagabatunon mo o Ginoo. Ginahalad namon sa imo
Kamuyo kita tanan mga utod, agod gani nga aton nga sakripisyo, mahamot anong taas ang Diyos, amay nga makagagahom sa nga tanan. O balaan nga amay, bato na ining mga dulot nga amon ginahalad sa imo, sing mapainubuson sa amon pagsaulog sang kapiyastahan sa mahal nga Birhen Maria. Itugot nga upod sa sining sakripisyo ni Kristo, amon maaguman ang paglugpay sa sining nga kabuhi, kag ang kaluwasan nga walay katapusan. Ginapangayo namon inisay mo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amon ikaw ginasaulog, ginadayaw kag ginabansag sa sining piyesta ni Santa Maria Birhen sa gihapon, kag sa nagapabili ng iya pagkaulay, nangin iloy siya sang imo anak, kag kapawa sang kalibutan, si Jesucristo nga amon Ginoo. Paagi kay Kristo, ang imo pagkahalang doon ginadayaw sa mga angheles kag mga santos. Itugot nga ibulog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayaw sa imo, sing mapainubuson nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Busay padala ang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ng tinapay samtang nagapasalamat siya, kag iya nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat,
Kagiyagin palibot iningakali sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa sining kalis. Kay iniya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Sang imong krus, kang pagkabanaw, luwason mo kami, o manluluwas sa Ganiyo amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pagatubang nga pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpitas siya sa paghigugma. Upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Victor, kag sa tanan nga mga kaparian. Tumduma masakop siningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong. Agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapugsan. Magdayaw kamaghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Eloisa Dios, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugos ang aton manluluwas, kag suno sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagsalig. sa amon ang imong ginharian.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatangi kami sa paghidayat sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agod maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon kinalauman, nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidayat ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidayat ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang sang tanda hidayat sa inyo tanan. Yari si Jesucristo ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton nga kordero. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puluyan, napaimit lang lamay sa kapulong, kamag-ayo ang akon kalag. Isang kabuhi, bugay sang amay, ang lawas kang dugo mo, o Ginoong Jesus, pagkaon sang tanan, padulong sa balay.
Mangamuyo kita, O Ginoo, amo na baton nga may kalipay ang lawas kag dugo sang imong anak, sa kadungganan ni Santa Maria Birhen gihapon, itugot nga subong sa iya, magmaukod man kami para sa kaluwasan sang tanan nga katawhan. Ginapangayo namon ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog magpungkuan ay. Mayong aga sa tanan, kagapi fiesta. Palakpasakan nato ng aton mga kaugalingon. Subong nga aga, ginpahanomdom gid kita sang aton Senior Arsobispo kung paano mangindako sa atubangan sang Dios. So ginpahanomdom niya kita sa nga aton nga pagbinatasan, nga ilugon kit naton ang pagbinatasan sa tong 3 ka bata nga gintugyanan sang misyon sang aton mahal nga Birhen Maria. Ano ini nga pagbinatasan? Mangin mapa inupuson. Oo. Kay pukanon gid sang Dios, siling niya ang mga bugalon. May bugalon de. Damo ko no tiyambal sa likod. Oo. Oo. Pero ang bugalon, hindi kabalo magpasalamat. Ganito naan naton kung paano magpasalamat. Kaya ang isa lang kamapainubuson nga tao ang kabalo magpasalamat. Gani in behalf sang mga parokyanos kag parokyanas sang Nuestra Señora de Fatima, luyag gid naton pasalamatan ang tanan-tanan nga nangin parte sa sining aton kapistahan subong nga tuig. Una gid sa tanan ang naghatag sang maayo nga tiyempo sa aton halin pa kahapon. Aton nahibalan nga kada hapon nagaulan, kada gabi nagaulan. Pero halin kahapon sa pagsaulog naton sang bispira hasta subong, ginhatagan kita sang manami nga tiyempo sang aton Amay sa langit. Palasalamatan naton ang aton Amay sa langit. Siyempre, sa atong pagpasalamat, hindi naton malimtan ang aton kinapadunggan sa subong sa sininga selebrasyon. Ang aton mahal nga Iloy, Birhen sang Fatima. Sa iya nga pagampo, sa iya pagubay, pasalamatan naton ang aton mahal nga Iloy. Kag sa sini nga aga, nagpaambit sila, mapainubuson nga nagpaambit sang ila tion, sang ila presensya, nga magupod sa aton sa sini nga selebrasyon. Kag ginpangunahan gidini, sang aton pinalangga nga amay, sang Archdiocese sang Capiz, ang aton halangdon nga Arsobispo, Most Reverend Victor Bindico, ang aton celebrante mayor, kag ang aton manog sermon subong nga aga. Salamat gid Bishop. Ginupdan man ini sang aton akon mga kauturan nga mga kaparian nga ari diri subong. Dali-dalion ko lang gini sila present kay base bala nalipat kamo sa atong gamay sa may kilid gid. Si Father Emmanuel nga na-assign sa St. Pius X Seminary. Salamat ginmig. Salamat boy. Sino nagani ngalan mo, Aldrin? Si Father Aldrin sa Kagay Seminaryo. Si Father Day ang akon nga mission station priest dito sa Manoy, sa Dao. Si Father Ray dito sa Mount Carmel, Villanoy. Si Father Reman ang amon Vicar Foreign diri sa St. Martin of Tours nga Vicariate sa Dumalag. Si Father Miko dira sa aton neighbor sa San Antonio. Si Father Ray nga bago lang nga na-assign bilang mission station priest dito sa Bolo, Ray Kapapas. Si Father Ted aton man nga neighbor dira sa Bongsoan.
Si Father Jerel ang ka-assistant nga Paris Priest dito sa Luktugan. Tapos ang aton mga seminarista, luyag ko man pasalamatan, tamwa lang kamo para nga makita nila si Ted, seminarian Ted, si Oriel, kag si John Paul. So, ang manay sila ang aton masarimi seminarista. Salamat, kid. Subog man, bako damo ta nga sponsors. Oo. Subog man, guluyag ko gid nga pasalamatan ang aton nga mga sponsors sa subong nga aga. Ang aton PPC officers, ang aton Paris Finance Council officers, kag subong man ang tanan nga BEC presidents. Salamat gid sa inyo nga padayon nga pag-upod sa aton nga pagpanglakaton diri sa aton nga parokya. Kag ginupdan ini sang aton nga mga sponsors man nga mga pamilya sa subong nga aga. Dali-dali ko lang dyan, ha? Basi may malimtanan ko, pasensya ka mo, ha? Ramon Binhamin, Barangay Council Dacuton, Dr. Jennifer Farinas, Mr. Jomar Berry and family, Mrs. Maria Lee Dorilag, Mrs. Sharon Makuray, Mrs. and Mrs. Alberto Agnes Jr., Kagawa Delby Roldan and family, Mrs. Romeo Mayor Jr. and family, Mr. Jose Jimmy Panes, Mrs. Pinky Nungkis Laranio, Mrs. Cynthia Nungkis Trayanhia, Mr. and Mrs. Romeo Vasquez, Agbatuan Chapel, Astorga Barangay Council, Paris Finance Council, kag Finance Committee. Madamo gid nga salamat sa inyong nga tanan. Luya ko man pasalamatan. Oo, ang mga naging kabahin sa preparasyon sa aton pagpreparar sini nga kapistahan. Ang una, ang simple kag matahom nga aton nga dekorasyon, oo, sa sini nga pamilya, madamo gid nga salamat. Hindi ko pagmitlangon imo ngalan, ma'am, kay parang may balos ka sa aton Ginoo. Oo. Tapos sa aton choir, sa aton altar servers, sa aton pamatanon, sa aton lectors, sa aton lay Eucharistic ministers, sa tanan-tanan, gid nga naging kabahin naton. Kag isa pa nga naton nga naging sponsor subong nga aga, ang aton pinalangga nga Vice Mayor Glay. Ara sa dira, nga nag-upot kid sa aton nga pagsaulog sining Santos nga misa, mayor sa subong nga aga. Sa tanan-tanan, madamo kid nga salamat. Nangin madinuagon, mangin matahom, nangin matawhay ang aton selebrasyon tungod tingob kita nga nagbululigay, nagpaambitanay, kag nagpapasalamat sa Dios. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Viva Santa Maria! Viva Santa Maria! Viva Virgen San Fatima! Salamat sa tanana, way ko nalipatan, tanana na. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Alleglamus, ex
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, we gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filii tuae habitaculum effecimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pie intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan, kamutanan sa makagagahom nga Dios, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang aton santos nga misa. Maayong piyesta sa inyo tanan. Happy Fiesta man. Sa aton nga picture taking, ukbod kita tanan, mapatunga lang kita dira sa may tunga, diri kami sa may una ninyo nga bayan, ang aton nga mga Senyor Arsobispo kag mga kaparian. Patunga-tunga lang kamo para diri ang picture sa may babaw sa altar. Oo. Idog lang sa tunga. Dito lang sa may tunga, anay. Karon na kamo bless lang ga, tapos picture. Magidait sa kasing-kasing, puno sang gugma, ipapit sa mga labing kubos, ang kaluwasan sang Diyos. Karon nato ninipagatipikan, ang mga pulong ato na patian. Isingkit sa bugas nga kalibutan, ang Diyos kapangas ang aton dalan. Gani kita tanan magapadayon sa pagbantala sa kaluwasan. Ang gugma kagkaluwas ang Diyos, yara sa aton nga tanan. Ang gugma kagkaluwas ang Diyos,